Sa tutuod lang bala, wala bala swerte sa pagpangabuhi. Tanan ginapangabudlayan. So, sa pagpangabuhi, kinahanglan para mag-asinso, aga pa kita magpugtaw, ang kapisan kag determinasyon. Ang swerte, bonus lang na iya. Pero sa tutuod lang, ang taong nag-asinso, mga papisan na sila ya, wala na sila give up sang kabudlay. Still, panumdumo naton ang pag-asinso sa pangabuhi, ginapangabudlayan na isaya. Hindi na saya nga, gapalapit lang sa imo nga wala ka sang ka-effort. So, kung may swerte, bonus lang na. Ang kamatuoran, ginapangabudlayan sang tao ang pag-asinso kag may determinasyon sa kabuhi.